Sa number 5, linibo nga mga residente nga naguban sang puluyan bangod sang Bagyo Odette sa Bacolod nagdalaom nga mabuligan sa pagdeklarar sang state of calamity sa syudad. Yari ang report. Nagubang balay ni Johnny Daulong sang matumbahan sang puno sang duldul sang magwaswas ang Bagyo Odette sa barangay Estefania sa Bacolod. Siya upod sa iya asawa kag duha ka mga kabataan ang temporaryo karon nga nagaisar sa balay sang iya utod. Nagalaom siya nga kuntani, makabaton man sang ayuda, agod bisan paano, mapakaayo niya ang iya balay. Ang ginariper-reper ko mula ni sir kung nahin ribulig sa akon. Ay, bako nang kumanin. Ano? Ang balay ni Daulong ang kabahin sa masobra 3,600 ka mga puluyan sa Bacolod nga partially destroyed sandigman sa record sang DRRMO. Bisan wala ta fatalities ka wala ta injuries, damo damo properties nga nakalaguma labi na gate sa mga higad sa baybayon. May 6,600 pa ang partially damaged. Plano ni Mayor Evelio Lunardia nga magdeklara sang state of calamity agod mabuligan ang mga naguban sang balay kag iban pa nga nahalitan sang bagyo. Tob sang partial, we give them 5,000 which is already an increase from 3,000 sa una. Then ang totally damaged nga kami 10,000 which is also a 100% increase but used to be only 5,000. Ginalauman sang alkalde nga giliyon nga makapasar sang resolusyon ng katapo sang sangguniang panlunsod. May malapit man sa 5,000 ka mga individual ang gin-evacuate sa Bacolod tugas ang Bagyo Odette sang nagligad nga Huwebes.